Atunay bayo at atunay kabalsa to namay. Our most gracious eternal heavenly Father, we bow down before your throne. We worship you in spirit and in truth. Heavenly Father, we humbly ask that you open the heavens, pour out your spirit, and touch your people in your own special way. And God, whatever need, Lord, you have today, Lord, sugata. Because you are an answering God. Lord, hindi ka magsikway isang sino man nga nagapalapit sa imo. Kay ikaw, Diyos, nagapalangga, kag may kahangawa sa imo kabataan, kag sa mga katawan. Holy Spirit, imuniyat iyon subong. Ikaw ang magahulag sa among tunga. Uhaw kami, gutom kami sa iba mga pulong. Salamat. Nagasiling ikaw, if anyone is thirsty, Lord, let him come. Amun ang himuon namun subong. You said, let him come and drink of the water. And out from your innermost being will flow rivers of living water. O Diyos, pa-experience kami sina. Luyag namon, O Diyos, sa pinakasulod-sulod namon, ma-experiencehan kag mabatyagan inang paghulag sang gahom sang imubalaan ng Espiritu Santo na buhi, gamhanan ng mga pulong mo nga amon pagkabatunan subong. O Diyos, ano man ang kinahanglan sang kabataan mo, ayhan ang iban nagasunod via live streaming, tandugon mo kag sugataon mo sila subong man. Lord, iban ato sagwa sang pungsod ikaw subong man magatandog sa ila. Because Lord, wala imposible sa imo. Mahimo nimo ang tanan. Mataas ang kamot mo kag malambot mo ang tanan nga luyag mo lambuton. Ikaw ang rason sa ngamon pagtipon subong, wala ibang motibo, wala ibang rason. And O Diyos, i-prepare mo ang ngamon tagipusoon, ng mga pulong ngamon pagkawatunong halid sa imo, maintindihan namon, kagmakabuhay namon. Lord, gamiton mo padayon ang imulagan. Ng maging tarog sa pagpakamayo sa imo kabataan, because Lord, wala kumahimo sa akong kagalingon kung hindi ikaw magahulag. Natugyan ko inatanan sa imo. I-bless mo ang among tithes and offerings. Padayon ikaw sa pagbubo, sa pagpakamayo sa imo matutom ng mga kabataan. Natugyan namo ng tanan kagkabugusan sa imo lang gidako kagamhanan matamis ng pangalan. Pangalan ni Kristo Jesus ang among Ginoo kag manluluwas ang tanan magasiling. Amen. Amen, gid. Praise God. Katahong gid, ang presence ni Lord, ara gid, nagahulag sa atong tunga. O tiyagan nyo, mga kauturan. Amen. Kay hambalya man na eh. Duha o kung tatlo nagatipon sa iya pangalan, ara siya sa ila tunga. Ti sobrata, sobrata sa tatlo. Sigurado gid, ara siya iya. Galing kay Espiritu siya, therefore hindi mo makita sa imo physical nga mga mata, pero mabatyagan mo siya. Ang iba hindi magpatis ang Diyos kay hindi nila makita, pero sa tuod lang nagapati sila, damo na patihan nila, nga hindi man nila makita. Ihimplo, hangin. Hindi mo siya makita, pero gapati kasi na. Okay? Ang kuryente nga nagadalagan sulod rin, hindi mo na makita. Kinanglan gid bala nga kaptan mo ang live wire kag magpati ka. Amen. Kuha nyo mga utod. All right.
So kanami gid ari kan Dios buhi gid kagamanan. So dutay lang ation ato kita kagapon sa Punto Taytay upod sa aton mga house churches sa Lower Bacolod, iban sa Gua dutay. 23 na ini sila kabilog subong kag dito mga katuran every month nagatipon kita sina kag dalon tani sa prayer kag may mga openings nga paghimuon pagid. Ini sila mga utod, utod tagid ni mga pastors na ini. So kinalan ta, so i-support ini sila. Kagapon dito kita sa Punto Taytay kag katahom gid sa ginimo sa Ginoo. Always sa kada last na part sang pagtililipon ng Holy Spirit na gamum, batsyagan ang gahom sa Ginoo, kag batsyagan mong power sa Ginoo na gamanipistar. Kag dasun ti dalon taman sa pangamuyo, damo mga kwan, isa sina is isa sang aton utod Pastor Wendell ang ila iya Iloy nagtaliwan. Kag buwas ako man to ma-officiate sang funeral. So dalon tang panimalay sa aton mga pangamuyo. Now sa nagligad, natapos na nato ng aton serya sang mensahe about elementary principles, kingdom principles. Ti anom ato, anom. So natapos na naton. So graduate na ta sa elementary. So ma-proceed kita mga katuran kay ambalya, biyaan ta na ni. Tindihan ta na na. So proceed kita. Okay, ba nakita ako ang ini nga punto subong nga ako ni share isa kabutang sa iban nga naka-intindi sini. Salamat. Pero kung may iban nga wala naka-intindi, so inaimangin pagkamaayo sa imo. Kag luyag ko masiguro lang. Amo na nga ako niya. Luyag ko masiguro mga katuran. At tanan-tanan kita, tanan-tanan ng mga anak sa Ginoo. Sigurado kita iya. Sigurado kita ngay nali magabot ang Diyos. Amen. Amo nang luyag ta siguradohon kay ti pwede man lang masiguro eh. Okay? Suno sa pulong sa Ginoo, pwede ta masiguro eh. So siguradohon ta na. Okay? So ang aton mensahe subong mga katuran. Parte ini sa kaluwasan kag share ko ni, na share ko na nagliga dugay sa una pro reviewon ko jutay. Ang tatlo ka stages, okay? The three stages of salvation. Damo subong nagaka-confuse ini kag hindi nila maintindihan. Wala ma rightly divide. So luyag ko himuon subong. Amen. So i-pray nyo lang ko, buligin nyo ko. Gracias ang Ginoo makahulag sa aton tunga subong. Okay. Now, ang aton bersikulo, as always, gina encourage na kamo kung pwede nyo ma-memorize, matandaan man lang sa Biblia, is Thessalonians, 1 Thessalonians 5:23. Okay? 1 Thessalonians 5:23. Hambal sa bersikulo, may God Himself, God of peace, sanctify you through and through. May your whole spirit, okay, soul, and body be kept blameless at the coming of Jesus Christ, or Lord Jesus Christ. Okay? May your whole spirit, soul, body. Okay? So anong nakita nyo na, mga katuran? Tatlo. So nagligad na mention ko na, daw aksidente man lang to, kay bago kami nakainom, subong nag-inom, hindi galing ako nainom, Milo lang subong, pero sa nagligad, sa dalom, 3-in-1. Sinong may kakilala sa 3-in-1? Kilala ta. Ano na siya? Bali, ang kape, ang creamer, kag ang kalamay, ginisa. So nahimo siya 3-in-1. So sa kamaturan, tatlo inala siya nga lain-lain. Tatlo na siya. Lain man niya ang kalamay, lain man ang kape, lain man ang creamer. So lain-lain ang tatlo,
ugaling ginisa. So muna ang sabor, pagtimpla mo, suwabi. See? Now, hindi mo pwede masiparate ang kape nga masiling ka kuhaon ko ng kape da. I-retrieve mo, kuhaon mo bala? Imposible. Because gin-design siya, nga arada siya, kag hindi mo na siya masiparate. Now, kita nga tao, 3-in-1 man kita. Kaya nga aman, ang naghimo sa aton, 3-in-1 man. Kita mo na. Father, Son, Holy Spirit. Okay, tatlo ini sila, pero nag-isa. Sila ang una galing na 3-in-1. So paghimo sang tao, Genesis 1:26, siling sa Biblia, let us. Di kay plural, kay tatlo sila mo. Yeah, let us make man in our image. So kita nga tao, ginhimo, ginkopya, kung ano ang naghimo. Kumo nga sila 3-in-1, so ang tao, 3-in-1 man. Solve? Okay, mga kauturan? Intindihan nyo na eh. Kay gusto ko nga maintindihan ta sang insakto gidni. Number one, agad to, mabinipisyuhan ikaw personal. Okay? Mabinipisyuhan ikaw. Number two, kung mag-reach out ikaw sa iban, meaning may ara tao interesado mamati sa imo, may inoghambal ka. Nga sigurado ka, nga husto, kay nga ikaw mismo naka-engindi kag na-experiencehan mo. Hindi man ka pwede nga makahatag sa iban sang butang nga wala sa imo. Pwede? Parehas itong isa kabata sumulat sa tataya. To sa uma, siya der tatay. Isil nga diha ang kabaw nga dili ato. Oh, purti. Ipabaligya iyang karbaw nga indila. Hindi mo pwede mabaligya na. O kung hindi mo pwede mahatag ang butang nga iniimo. Ang pwede mo mahatag ang kung anong ara sa imo. So kita same, hindi mo na ma-explain kag mapasa sa iba ng butang nga mismo ikaw hindi kakaintindi. Gusto? So basic na basic ini mga katuran subong. Iluyag ko na eh, maplastar sa insakto. Wala labot diri doktrina, wala labot reliyon, wala labot kung anong manda mga katuran. Ang ara lang kung anong hambal sang pulong sa Ginoo. Okay? Agree ka mo na? Okay ka mo sina. Now, sa atong bersikulo diri, subong, gindescribe, sulito na ton, God Himself, Diyos gidni mismo, hindi si Pastor, Diyos mismo, God of Peace, sanctify you. Siya ini maghimo, siling niya, through and through, bugos. Anong bugos nga gina-refer yun dira? Ang imo, bugos, bilang tao, kay siling ko tatlo ka, nga nag-isa mo. Sinang tatlo mo nga nag-isa, amo nang ginatumod niya. May your whole spirit, soul, body be kept blameless at the coming of the Lord Jesus Christ. Now, Jesus Christ, mabalik siya. Okay? Mabalik siya. Now, kung madumduman niyo ang akong mga walis ang nagliligad, pag hindi na kunumdum, kung saan o, may ato-atong party, nga gin-explain ko maayo, nga maghahatag sa aton assurance, kasiguruhan, nga mabalik kid ang Ginoo. Because may iban nga nag-doubt, balik siguro siya. Oh. Base hindi man. Oh. Nga muna bala. Now, sang si Jesus Christ na resurrect, kaya hindi ko na pabasahon, basahan nyo lang liwat na, kung may chimpo para bagdasi kita, kaya gin-insert ko lang eh. Pag resurrect ni Jesus Christ, ang mga babae, before sang inang adlaw, Sunday early morning, kadto sila sa tomb, lulubngan. Pag-abot nila dito, na-discover nila, nga ang purta,
may ara na siya bato nga ginabangil sa entrance, nga purti kadako, ginpaligid na. In other words, open. Open ang grave, sumulod sila, kag na-discovery nila nga wala na si Jesus Christ sa sulod. However, dito sa sulod, atoto ang mga panapton nga ginputos kay sa unang nga chimpo, kung magbalsamar sila, hindi pareha subong. Okay? Putsonan nilang lawas ang tao kag may mga spices na ipamutang nila. Okay? Para ma-preserve siya. Putsona siya sang panapton. So silin sa bersikulo, ang panapton nga ginputos sa lawas ni Kristo, ato dito, nabilin, sa lulubgan, crumpled. Meaning, galalapta na lang to. Pero silin niya sa babao nga part, ang panapton nga ginbugkos sa iya ulo, silin niya nakapiod siya. Nakafold. So, kung hindi ka ni kaintindi, kag hindi ka familiar sa custom, sa Jewish custom, baliwala ni sa imo eh. Baliwala ni siya. Pero amuning siling ko gin-emphasize ko because sino ang nagpilo sa napkin o sa cloth kaginbutang ginputos si Yaolo? Sino ang nagpilo? Kaya wala man ibang tao dito, si Jesus man lang. So I believe, mga kauturan, that when Jesus Christ was resurrected, Jesus himself ang nagfold sa itong napkin, sa itong cloth, mga kauturan, because at ito nga pagfold, may mensahe ina para sa ila, kustombre. Okay, may kustombre ng Hudiyo mo. Ano na siya nga kustombre? That for example, sa isa kabalay, ang master of the house, example, makaon siya. Okay, manyapon siya. Ang iya servant, si Lugona, wala na damo istorya. Memorize siya ng obraya, nakaprepare na ng pagkaon, ang utensils, nakaplaster na tanahan, then may bangko na da, pulungkuan siyang master. There is a side, may arada cloth, may napkin. Daw ang sistema, may abala kung magkaon ka sa maayong restaurant, di ba, may ara, skillet mo, may napkin na siya. Daw maamo siya. Now, sa time na nagkaon ang master, nagkaon siya, sa layo, ang iya servant nag-observar. Wala siya kapalapit na iya. Wala na ginadisturbo iya. Ang iya atensyon, ara sa napkin, ang servant. Because sa ila kostumbre, amunin siya, inang napkin sa kilid, sang master, amunin ang natanaw iya. Kay kung hinali, matapos na kaon ang master, kag ang inang napkin, wala na nakafold, na-crumpled na siya, nagamit na, meaning, ang master, hindi na nada siya magbalik. Magtindog sa bala. Ang inatanaw ang napkin. However, kung ang napkin naka-fold, daso nagtindog ang master, mga kauturan, hindi na magtandog, hindi na paghimoson sa sulugoon ang lamisa. Because atong napkin nga naka-fold, ang mensahe sina nagakahulugan, mabalik kuliwat. Mabalik a kuliwat. So hindi na pagtandugon sang servant. Sundan nyo ko? Now, amo nang meaning sang time, ara sa Bible naka-record, pagsulod sa mga babae dito sa tomb, sa lulubngan ni Jesus Christ, atoto ang napkin naka-fold sa babaw nga part sa tomb ni Jesus Christ, which means amuning minsay mabalik ako liwat. Si Jesus Christ ang buot ko silingon. Nagasiling siya, kita nyo na yung napkin? Kung makita nyo ang napkin, kabay nga maintindihan nyo ang buot ko silingon, mabalik ko liwat. Tindihan nyo? So sa pagsugod palang adaan sa story, sa resurrection, ara na makita mo na siya ang promise na mabalik si Jesus. Kag din, of course, damo bersikulo na mabasa mo na mabalik si Jesus Christ. And then dala na ini. Anak namin, sininga bersikulo,
Because sa sini nga bersikulo silingya, may your whole spirit, soul, and body be kept blameless at the coming of the Lord Jesus Christ. Sumabalik si Jesus Christ. Diri, gintugon niya. Iyan niya, manual ta niya. Gintugon kagin plaster niya, nga sa pagbalik ni Jesus Christ, kay mabalik manggit siya, ang iyahandom kagin gusto nga matabo, sa imo kag sa akon, nga ang imo espiritu kalag kaglawas, mapreserbar. Anong bot silingon? Maplastar. Nga maintindihan mo, maintindihan ko, nga mintras ari ka sa kalibutan, buhi ka subong, isito it mo, nga ining tatlo mo kaparte, maplastar sa ning tsakto sa pagbalik ni Kristo Jesus. Otherwise, kung hindi siya maplastar sa ning tsakto, masapuan kita. Tindihan ta, mga kauturan. And therefore, amun nga kung subong imuon, gusto ko ipakita sa aton, kaysang unang wala naton makita mayo ini, or the body, wala naton gin sa pakmayo ini. Ining isa kadako nga pamangkot, nga pirmigid, kag importante nga pamangkot, nga dapat tubangon sabton sang isa kagisa sa aton, sinugid bala ako? Okay. Now, sinugid bala ikaw? Nung sinugid bala ako? Duro ka nabalaan ng mga bagay, pero masubo ko kaysa mismo kaugalingon mo, wala kaya kabalo, wala ka kaintindi. Pwes, intindihon ta, because ang Biblia amuning aton guide. Kaya hindi mo maintindihan ng iban unless ko naintindihan mong imo kaugalingon. Basta? Okay. Now, siling sa bersikulo may tatlo takaparte. Very clear na siya. Pag-imo sa Ginoo sang tao, siling sa Biblia, He created man out of the dust of the earth. So duta. Ginpurmaya ang tao, pagpurmaya. Then ang tao, wala gahulag. Okay, da pareha sina naghamyang da subong sa St. Peter's or sa Rolling Hills. Kompleto tanahan, pero wala sa gahulag. Amugin na ang sistema niya. And then the Bible says, God breathed into his nostrils the breath of life. Inhoy pan sa Ginoo, sang iya kaugalingon nga ginhawa. Then siling sa Biblia, man become a living soul. Resulta sang pagpasulod sang iya ginhawa sa tao, then ang tao nahimo nga buhi nga kalag. So anong nakita nyo diri? Tatlo ka parte. Diri makita ta kung paano ginporma sang Dios nga ang tao nga anag 3-in-1 siya. Because ang ginhawa ya, okay, ginpasulod ya, ginmixlaya kun sa kapipa, kag sa gata, creamer, nagsulod, and then na-produce, mga kauturan, after nga nagsulod, na-produce ang kabuhi. Hallelujah. That's why amuna subong, ang nakalain sa imo, sa naghamyang to, sa Alisbo, o oh, ay naglingang doon ng Alisbo, St. Peter's. Lain ka sang atuto naghamyang, although parehas kamutanan parts, ang nakalain sa inyo, nagahulag ikaw siya wala na. Amulong buot silingon. May ara dira sa sulod mo nga nawala na sa iya. So ano na siya? Ang espiritu kag ang kalagya wala na. Ang imo ginatan-aw subong lawas siya na lang na. Okay? Because nag-separate ang iya kalag kag espiritu sa iya lawas. That's why useless siya. That's why wala na siya pulos, mga katuran. Amo na siya. So, tatlo kita kapart. Para magdalom, kag madugangan pagidni, kay gusto ko iya maintindihan naton sang kumplito kag itsaktugin. Pupuli ka bala, mapasiling ka, why kuya nagbatsol? Hallelujah. Hallelujah. May ara iba nagsimba ka puli. Mayo pa, ay kagsimba, gina mo na. Damo sa rason. No? Inikuluyag na matabo na siya mo. Now, okay. Para i-prove na ito nga ining tatlo nga nag-isa, ara gid, ara kaga-exist. Damo niya example ang ginoodi mo. Now, for example, there is aton sa building subong. Building, ini yung building. Sigurado, kabalo kita, nga may power nga nagasulod diri.
halin sa siniko. Ara gid, sigurado, may ara siya. Okay, inang power hindi mo makita. That represents ang spirit, okay? Spirit hindi mo makita. That's why spirit sa ganit, hindi mo makita. Pero it doesn't mean nga why siya exist, ara siya exist, kasi hindi mo siya makita. It's like siyang power hindi mo makita, pero ga exist siya. Ining suga subong, ining suga nga rin din subong, gindesign ni siya nga sudlan siyang power. Stop. Amo lang purpose nga may mga bulb. Gindesign siya, sudlan siyang power. Lain niyang bulb. Lain man ang power kina supply sa siniko. Now, may mga switches kita sa palibot-libot. Ang purpose ina ano? I-connect mo o kung ipasulod mo inang power nga hindi makita diri sa sining bulb, then after nga gin-on mo siya, anong natabo? Pagsulod sa power, anong natabo? Siga siya. Siga siya. So diri mo makita nag-exist ang tatlo nga nag-isa. Okay? Lain ang power, lain man ining bulb, lain man ining siga. Hindi ka magsiling, ining siga, amo man ang power. Ipikto ina sang power, that's why nagsiga siya. Pero lain ang siga. In the same way, ang tao subong sila. Lain ang lawas mo, lain man inang kalag mo, lain man inang espiritu mo. Gusto ko nga maintindihan mo na. Basic nga basic ni. Wala ginatudlo sang iban. That's why nagalingin ang ulo sang iban. Hindi ka balansi. Gailinaway na lang ang iban. Kwa nyo? Nga kasimple sina kung maintindihan mo ini. That's why very clear mga katuran. Alright, balik ta sa bersikulo. Because already ang tatlo ka stages. Okay? Since nga ikaw kag ako na-establish na nga may lawas, may kalag, kag may espiritu, kag ang lawas, lain, lain man ang kalag, lain man ang espiritu, di ba? Amo na, na-establish na. May ga-doubt pa? Okay. I hope, nga why. So, nakumbinsi kita sina. Amen? Alright. Tungor nga may tatlo kita kaparte, kag ining tatlo naton kaparte, lain-lain ini. Doctor in one siling kubla, lain-lain na sila pero nag-isa. Meaning, ining akong lawas, hindi ni among kalag ko. O kung anong kalag ko, hindi man ni among lawas ko. O kung ining lawas ko, amon ang espiritu ko, hindi. Lain ang espiritu ko, lain ang kalag ko, lain man ang lawas ko. So pag naintindihan mo nga amo ikaw sina, okay, basic ni siya, masunod na ang tanan, maintindihan mo na. Okay, hindi ka kaintindi sa iba unless maintindihan mo na yung parte sa imo kaugalingon. Okay, so bilang tao, tao, espiritu siya, nga may kalag siya kagdaga-istar sa lawas. Amo lang definition sa tao. Man is a spirit who possesses a soul and lives in a body. Okay? Amo nang meaning sang man. Kuha nyo na? Okay, padayon ta. So sa tatlo ta kapart, mga katuran, mauna ta sa pinakasulod-sulod. Because amo ning unang stage sa ginatawag aton kaluwasan. Unang stage, importante ang kaluwasan. Gusto ka mo nga mapadaluman ang ginato nini. So amo ni siyang paagi. Importante ini mga katuran. Ano man. Okay. Dire kita. Okay. Una, nga part sa spirit ta ini siya. Dito ta mauna sa pinakasulod-sulod. Now, dira sa aton spirit, mga katuran, sa pinakasulod-sulod, pagkatawo mo rin sa kalibutan, kita tanan basta tao, ang Biblia nagsiling, all have sinned and fall short of the glory of God. Anong buong silingon? Magkasasala kita, nadulaan sa himaya sa Ginoo, therefore, inang aton espiritu sa sulod, spirituhanon patay ina. Physically alive, body mo buhi. However, ang spirit sa pinakasulod, patay. Why? Because amuna ang
resulta sang sala. Because may bayad eh. May penalty siya. So amuna ang natabo sa aton. So sino ka man, ano ka man, basta tao ka, amuna ang kamatuuran mo. Okay? Amuna ang kamatuuran sa akon. And therefore, inang espiritu naton nga patay, dapat masolusyonan na siya. Now, ang solusyon sa espiritu naton nga patay, amuna si Jesus. Dugay tanan na balaan, Jesus Christ nagpakatawo sa kalibutan, nagpalansang sa cross, pero hindi naton na-appreciate. Ano gid bala ang rason? Ano gid ang purpose na? Now, ang purpose, kung nga si Jesus Christ, nga Diyos, nagpakatawo siya, ginlansang sa cross, agad to masolusyonan ang problema sang tao. Kaya ang problema sang tao, problema mo, problema natong tanan, hindi masolusyonan sang tao, sang reliyon, doktrina, o wala sing may makasolusyon. Diyos lang ang makasolusyon. That's why si Jesus Christ na naog dire sa kalibutan. Nangin matay sa cross, siling sa Biblia, ginula iya ang dugo iya. Explain ko na para maintindihan nyo. Ano ginbala ang ara sa dugo ni Kristo? Nga ang may power sa iya, nga makaluwas sa aton. Ano na siya? Because ining dugo nga ara kay Kristo, lain siya sang dugo sa iban. Because ang dugo ngara kay Kristo, mga kauturan, balantana na, Jesus Christ was born through a virgin. Pagi kay Mary. Wala similya sang lalaki nga na-involve. Wala. So, ang dugo nga nagalatay kay Jesus Christ hindi kontaminado. Ang tanan na dugo kontaminado gid sang sala because halin sa similya sang lalaki ginpasa wala na nakatapusan tubtub malambot ya pero ang punta ya is kontaminado siya. But the blood of Jesus wala makontaminate. Tandaan tana. That's why amo lang na siya ang dugo nga qualified, nga batunon, nga bilang bayad upi sang pinalidad sang sala, sang katawhan. Jesus Christ offered it willingly. Hallelujah. Nakita ya ikaw kag ako, kag tanan nga katawhan, nga wala tsansa. Okay? Maimpirno ang tao, wala tsansa. So Jesus Christ nagbuluntaryo siya, nagkaris siya. That's why may John 3:16 kita. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Ginhatag. Whosoever believes on Him will not perish but will have everlasting life. That's why Jesus Christ naging solusyon naton. Kuha niyo mga utod? Now, so what will happen? Ining espiritu mo sa sulod nga patay. Gusto mo nga mapreparar ni siya, ang una mo nga himuon is. Okay? Subong nga naintindihan mo ini. Lord Jesus, ikaw ang solusyon sa problema ko. Ginaintindi ko, kaginpatihan ko, ng espiritu ko sa sulod, patay ini. Amo nang hambal sa imong pulong. And since nga ikaw Diyos, kagindi ka magabutig, husto nga may problema, kag may sala ako. Now, kumbinsido ako sina, kagani nagpalapit ko sa imo subong, Lord, akon luyag liwaton ini. Lord, ginahinusulan ko ang akon sala. Lord, luyag ko ikaw nga batunon. Masulod ikaw sa akon. Ginaimbitar ko ikaw, sudli ako Ginoo. Kristo Jesus, ginabaton ko ikaw bilang akon manluluwas. Dibla mo nang himo mo, amo nang ginahimo ta, so anong matabo da? Upon your invitation, Jesus Christ, masulod siya. Now, subong espiritu siya, kay hindi mo siya makita. Okay? But then, ga-exist siya nga tutuod gin. Hindi mo siya makita. So, pag-invite mo sa iya, masulod siya.
Ina belang magsiling tagi, batuna si Kristo sa imo tagipusoon? Bawas ang una dumdum kugid. Dirigido? Saga ko ba ko babala? Ya? Sa imo tagipusoon, dumdum ko dira sa masulod? Basi ka mo, mama. Why ko kayo tindi kayo? Why si may nag-explicar sa akon? Hindi daya si Kristo magsulod. Wala siya gasulod sa lawas. Dito siya masulod sa imo espiritu. Okay? So ang ginamin mo, pagsiling mo, accept Jesus Christ into your heart. It doesn't mean the physical heart, but your spiritual heart. Ang sa sulod, which amo na ang imo spirit, sulod mo na. Nga dito siya masulod? Nga dito sa masulod? Ato to ang problema? Ano gani ang problema? Spiritually dead. Sudlan ni Jesus, upon your invitation, ang spirit niya masulod, mga kauturan. Hindi si Lord, mga kauturan, mamilit, pero kung ikaw voluntarily, kag magpaubos ang imo kaugalingon, kag pangabayon mo siya, masulod siya. Hambal niya. I knock at the door of your heart, siling niya. Revelation 3:20. If anyone hears my voice and opens his heart, I will come inside. Masulod ko. Di pagsulod ni Jesus Christ, dira sa imo spirit nga patay. Sino si Jesus Christ? Siling niya, I am the way, I am the truth, I am the life. Siya kuno ang kabuhi. Susumulod siya sa espiritu mo nga patay. Anong matabo? Ang espiritu mo nga patay, mabuhi siya liwat. Hallelujah, mabuhi liwat. Amo na ang buot silingon sang born again. Damo born again, wag nakintindi mo. Ang pinsar nila, ako born again bang ko? Pero ang pinsar niya, reliyon ginsudlan niya. Wala labot reliyon da. Because ang tuntuon nga born again sa sulod na natabo. Which means, ang patay mo nga espiritu giniridar sa kayadan, buhi na supong. Hallelujah. Amo na siya ang meaning. So pag natabo na siya sa aton spirit, ginatawag ina mga kauturan nga justification. In other words, ginpatawad ka sang imo sala. Do ka halimbawa yan ni bala, sentensyado ka. Okay? Sang korte, proven you are guilty. Beyond any shadow of doubt. You are guilty. Proven ka na ganyan. Sentence, death. Death penalty, kumayara na. Patyon ka. Wala na may maka-change. Sometimes ang execution, nag-desider ang presidente. Isuhan niya ikaw sa presidential pardon. Pwede yan namin mo, kung gusto yan. So, pag-issue ya, anuman kadako ang sala mo, bali wala na nag-exist. Because, manginhilway ka. Guilty ka matuod, pero ginpardon ikaw. Hallelujah. Because justification means just as if I had never sinned. Daw katulad na wala ka makasala. Tahom. Kung maintindihan mo, tahom ni. Because ano ka man, sino ka man, ano man sala nga nahimo mo, mga katuran. Si Lord. Irison niya na. Amo nang ambal yan eh. Amen? Tindihan ta na? Tahom hindi. Oh, hallelujah. Tahom katama, mga katuran. Therefore, siling sa Romans 5:1, since we have been justified, past tense, we have been justified. Once si Jesus Christ nagsulod na sa aton, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. May peace ka na sa kay God. Because before si Jesus Christ nag-justify sa imo, wala ka peace sa Ginoo. Because you are at war against ikaw sa Ginoo.
But because of Jesus Christ, in baton mo siya, in pasulod mo siya, then, nakaangkon ka sa justification. Siling yadri, Hebrews chapter 9, muling tahong nga part, once for all, kaisa lang, he took blood into that most holy place, but not siling yadri, the blood, siling yadri, of goats and calves. He took his own blood and with it he secured our salvation forever. Now, gusto ko maintindihan nyo na yun. Hindi na ako niya inbinto kaguna-una. Alright? Simply, ako yung kapati lang ko kung anong hambal sa Ginoo. Because ga-acknowledge ko nga si Lord, labaw sa tanan. Kag all-knowing siya. Kag hindi siya pwede magkasala. That kung anong magwa sa babaya, husto ina kag matuon. Ginpatihan ko. Okay? Face value. Kung anong hambal, amo na. Wala sobra, wala kulang. Okay? So, anong hambal ya diri? The moment nga ikaw magbaton sa iya, the moment nga dugo ni Kristo ma-apply sa imo, aguto maangkon mo ang justification, ang nahitabo, ang natabo diri, said, he took his own blood, ang iya kaugalingon nga dugo, which is blameless, gin-apply sa imo. Okay? Gin-dapat ya sa imo, and siling niya, with it, tungod sa sinang adugo, he secured our salvation. I don't know about you. I don't know about you. Kung ginabatyag mo ina sa imo sulod, na secured ikaw sa sinang kaluwasan ng ginhatag sa Ginoo. Imo na iya. Wala manipilitay mo. Kaya kung imo piliton iya, na magduha-duha, katiin mo na pag gusto ka. Hala, durupi, kaduha-duha na. Pero sa akong niya, hindi na kuna, takaan ko na iya. I believe kung anong hambal sa Diyos husto kag matuon. Nga kung magsiling si Lord, gin-secured ko ikaw. Gin-justified ko ikaw. Period. Hallelujah. Wala na ko dugang na. Wala na ko masabi. Kung sa Tagalog, pa period. Hallelujah. Justified. Praise God. I am justified. Kung magsiling siya, you are secured. Please, secured ako. Why ko kabalo sa imo? Okay. Conviction ko ni, conviction niya eh. Because ginatreat ko ang word exactly nga husto kag matuod. Wala sobra kag wala kulang. Amen? Nakuha nyo? Nasakyan nyo kong yapon? Secured. Now sa genuine, nga tutuod nga justified because may iba niya hindi man tutuod nga justified eh. Ina pa lang, nagtango lang, nagbaton lang, nagsunod man, sinner's prayer. Pero sa tutuod, why niya kaintindi? Lain dalagan sang pinsarya na. Okay? And probably, nangin membro man sa sang simbahan, ara amanda siya purpila katuig, pero sa tutuod, wala na siya na born again. Tiutod, kung wala kaya ka insakto sugod sa pagsugod, hindi pag-expectara nga magtapos ka sang insakto. Because sala ang sugod mo, puwis mangin sala na nang tanandara. Amen? But that's for me, siling ko Lord, sugdon ko yan sang insakto. Masugod ko sang insakto. I will believe your word with all my heart and I believe mga kauturan nga sincero ako. Ikaw mo lang kabalo na kung gahampang ka o kung why. Okay, kabalo kasi na eh. Lord, amuning unod sa akong heart and ang tanan nga ginhambal mo, akong tindugan, Lord, bahala na. Inaablang balatyagon mo, patay kung patay, buhi kung buhi. Conviction mo na iya mga kauturan. So as far mga pinalangga sang justification, amuni siya. Alright? He secured our salvation forever. Forever. Diri ni nagalingin ang ulo sang iban. Galingin sila because may forever. Sila ko nga maglingin ang ulo nila. Hindi sila gusto sang forever. Batian ko gani sa mga pamatanon, may forever. Oh. Kapati ka na sila sang forever. Ikaw iya sa relasyon mo sa Ginoo, wala ka kapati sang forever. Nano? Gusto? Hindi kaluyan sina mga kauturan. Ako, wala na ako maginano ka. Ako forever, kuya. Kabalo ka mo ang rason kung nga, as we look back, kita tanan may mga proseso tanagyan, damo ups and downs.
dumduman nyo na eh. May mga time nga daw hindi ka naka, daw hindi ka naka-slot ang pinsar mo, daw hindi ka na ganit ka padayon. Hindi mo ma-explicar kung nga hasta subong nagpadayon ikaw. Ibaloka ko na ng explication sina. Mabatyag ka man, kag hindi ka magbatyag. Nasulat na sa Diyos. Ginsecure niya ikaw. Forever. Why siya nagsiling? Kung down na down ka, buyanta ka. Wala siya nagsiling. The Lord said, I will be with you always. Even silingyan to the end of this world. In other words, forever ang relasyon tayo. Basta genuine. Tandaan nyo ni mga katuran. Pero kung hindi genuine, hindi first place pagsugod palang daan, why na lang forever daya? Nga man alipunguhin niya eh. Pinilit lang niya siya. Wala na ya. Wala na ya. Wala na nag-exist. But sa genuine, kagtotoo nga nakaintindi, katulad mo, katulad ko, nga-exist siya. Husto? Husto mga katuran? Tulutan na ako sobra nag-alatuse oh. Pero kita mo mga katuran, hindi ta mapunggan kung makabuylo ni. Hallelujah. Pero hindi ko man pagsigihon eh. Intindihan ko man ha. Kabalo ka mo ni, kanami kay mabalansi na ito ni. Tahom ni siya kay nga aiyan ni sang aton sa sulod mo, ining ginahambal ko tanan. Pero hindi ta malipat nga may lawas kita eh. Tiin ang lawas ta, kunway, nakapamahaw ka gina, subong medyo galuyan na ng tuod ya. Kabisan ano ka nami isang wali, ang pinsari na, saan no, panimuntat pastor man? Dawa ay siya nagutom. Ako ya, galalain ako di. Well, tahom ni siya. Nakita na ninyo eh. Now, ako nini, sugpunan, damo pa ko i-discuss, kaya hindi ko ni makuha sa isa lang. Okay? Nahulaton yun eh. Hindi ka mo mag-absent. Because ang sugpun siya ni, probably, ari ding sa batch ang pamangkot mo. Damo pamangkot ga-exist. Okay? Te, you know, ang kaluwasan kuya, kapati kuya, madula ni siya mo. Te, suno sang hambal sa Ginoo, suno sa pagtuo mo, amunang matabo sa imo. Te, kinpatihan mo madula na. Hindi kaya pag untatan ka panulay, madula na ya. Siguraduhon ko, madula na sa imo. Nga aman amuna iya ang pagtuo mo. Amo nang pagtuo mo. Okay? Na prokon sa sulod mo nagasiling ka Lord. Genuine mo kong anak ya. Pakulbon patabulion. Hindi na ni magliwat. Patay man o kunbuhi. Imo kuya, akon ikaw. Amen. Sa pinsar mo, madula ang kaluwasan niya sini. Madula? Madula gurong imo, purong iyan eh, hindi ni madula. Because ang pagtuo ya purti kapag on base sa word sa Ginoo. Because justification mga pinalangga importante ni siya. That's why gusto ko masiguro nyo ni para hindi na magwadyog-wadyog. Pero dumdumunta sa espiritu pa lang ni. Okay? May kalag pa kita. So next, proceed ta sa ikaduwa nga stage. Okay? Sa kalagtang apart. Di rin na ni masabat ang inyong mga pamangkot. Because ang mga bersikulo nga ginatindugan mo, probably, wala mo lang ma-rightly divide. Buot ko silingon, ang bersikulo bala nga para sa espiritu, binutang mo sa kalag. Ang bersikulo nga para sa kalag, binutang mo man sa espiritu. So naglingin ang ulo mo. Nyo? Because example na lang para hindi medyo tayo lang kamo masilnga i-look forward ko ang sugpon. Example ang bersikulo. Sino ang magapadayon tubtob sa katapusan amo lang ang maluwas. See? Husto na, hindi mo na malubag, hindi mo na kakas. Ara sa Biblia na siya. Okay? Kagtutuod na siya. Ngang sinulang ang mga padayon tubtob sa katapusan, amulang niya ang maluwas. Okay. Ang pamangkot mga katuran na rightly divide mo ni siya because isa lang ang ara sa pinsar mo eh.
Ang sa pinsar mo, kaluwasan lang sang espiritu. Wala mo na consider ang kaluwasan sang kalag mo. Ang kaluwasan sang lawas mo sa punta. Because ang punta, ang katapusan ginamay niya, ang munang katapusan mga kalturan, kung mapatay ikaw, siyempre ang munang katapusan mo. O kung pagbalik sa Ginoo, ang munang katapusan. Kung hasta sano ka, makalambot. Okay? Ya, kung ang magapadayon top sa last na point sang kabuhi mo, nagapadayon, not the word, nagapadayon ang mga maluwas. Anong butsilingon niya? Butsilingon, nag-start ikaw sa spirit. Okay? Pag-start mo sa spirit, wala ka nag-untat. Wala ka nagsiling aluwas. Naku, pag gusto na kuya, ginago na. Because ma-proceed ka, mapadayon ka sa imo kalag, which is sanctification, mga kauturan. Otherwise, kung i-eliminate mo ni, base hindi ka kalambot sa punta. Nga man, wala ka nagpadayon. Anong ginamin mo? Kaya huna-huna sa ibang padayon, simba, bala pastor. Hindi simba ang kinambalan di. Sugiran ta kaduro ang simba nga napatay na lang sa simbahan nga makadto sa impirno. Why? Why ka intindi? Duro na ya. Galuhod pahalin sa purtas ang simbahan pagkadto sa altar kada Domingo. Gin. Pero pagabot sa babaw, ano? Siling ni Lord, many will say to me, Lord, Lord, nagtawag man sa Ginoo. Damo. Anong sabat ni Lord? Wala ko kakilala sa inyo. Doers of iniquity. Hindi blam mo ng hambalda? Hindi mo pagudo ng bersikulo. Because ginreject siya sa Ginoo. Because nagahimo siya sa iniquity. In other words, wala siya nag-sanctify. That's why siya makilala sa Ginoo. Nakilala sa Ginoo ang nag-justified then na-sanctified. That's why mag-glorified siya sa iyalawas. Amen. Okay. Okay. Tindog na ta kay puwerte na. Amen. Puwerte na. Amen. Are you blessed? Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. You know, I really praise God. Hallelujah. Ngari siya nagahulag sa tutungan subong. I pray to the Lord, katanan ka mo nga nagabatid siya ni, nakuha ka na intindihan niyo. Then matranslate na sa pagtuo. Okay? Hindi kuluyag nga may isa nga may makonfuse. That's the reason kung nga amo ni, why kumayo katulog kagabi, I ask the Lord, Lord, anong gusto mo? Sili ni Lord, siguraduha lang nga nagsulod na sa sulod sa simbahan na kaintindi sila. Otherwise, kung why sila kaintindi, suktunta ka. Abi mo maka ikiyas ka sa ako. No. Suktunta ka. And so therefore, bilog na conviction sa honor, ginhimo ko ni, wala ko purpose. Wala ko ya si may tirahon diri o sino man da, wala ko pakialam. Kamansin lang ko, wala ko yan. Ang akon, subong niya kung ano ang humble ni Lord. Anong instruction niya? Yes. Sundon ko lang na. Okay? Kung nakabulig sa imo, kag na-bless ikaw, well, praise God. If for some reason, hindi ka na-bless, kag daw balabag sa tutunlan mo, well, why kumahimo? Why kumahimo sina? Amen? Amo lang nakasimple. Alright, let's pray. Amen. Let's pray. Hallelujah. Raise your hands. Lord, we thank you. Sa likod, O Diyos, nga medyo nakalampuwas kami sa alas 12. Why na mong ginbatsyag, O Diyos, nga daw ginakapoy kung natakaan kami. Thank you, Lord. Gin-sustain mo kami. Thank you, Lord, nga ikaw nagbulig sa amon. Kaysa tuod-tuod, Ginoo, nagkakauhaw ka, nagkakagutom kami sa limang pulo. Kag Lord, kung pwede pala, hindi namun luya kung tatunin ni. Pero Lord, salamat, upde kami padayon samtang sigiho namun ni. I-sustain kami sa iyong mograsya, kakaluoy. Lord, I pray sa akong mga katuran, nga itugutan mo mga katambong subong, nga mabatsyagan nilang imutandog sa ilang kabuhi, and then Lord, magagawa sila
Lord, batyaga nila kang magasiling sila. Why kuya nagbasol nga nag-attend ako subong. I-bless mo sila. I-bless mo tanan mong kabataan. Padayon, tabunay kami sa dugo mo nga naulan sa cross. Salamat. Natugyan na mo ng kabugusan sa imo. Sa pangalan ni Christ Jesus, tanan mong kasiling. Amen. Mayaw talaga ito mga kamot-moturan. Hallelujah. Sa pagtakob sa siningang mensahe, ito ang express salamat. Pagkabalingan sa pagpasalamat sa Diyos pag sa siningang ba. Thank you.
leads us in prayer. Come on, just lift your hands. Lord, salamat sa mensahe. Nagpaitindi sa amon sa siningaga, Lord, na mo sa kaluwasan. Ang tanan nga mga anak sa Diyos